Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, mayong hapon sa ato mga pinalangga nga mga tagbalamati sa subong man nga adlaw sang Martes. Hunyo 8 tuig 2021. Kamusta dira nga aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa siniya nga tinion sa ilamantag sa eka mga transistor radio and also via Facebook Live. Kamusta mga ka-aksyon naton nga nagapahunay-hunay pa sa siniya nga tinion? Nagapatunaw-tunaw sang ila nga ginkaon. Nasudaan nyo? Ang iba naman naton yung mga ka-aksyon isubong maginatapos-tapos pa yung mga olobrahon. Dugay-dugay lang kami makakaon indayan. Patapuson ini danay namon ho ay inugpasa na ini. Sige hindi lang pagpalabuta alas 2 ha. Ay kabudlay na kun lipasan sang gutom. Lingin asang ulo ang imo yang mabatsyagan. And also, sa mga ka-aksyon naton, sa mga kaumahan bala, no? Sa siniya nga tinion, nagapahunay-hunay ini. Kaya muning oras, kung nag-obra kaya sa, sa kampo, for example, ang mga ka-aksyon naton sa mga kaumahan, or may nag-obra sa mga pananom, na? Pagpang tanom-tanom dira sa ilaya ng mga ginabaligya man. Isubong iya pa huway-huway ini anay. Ay para yang maka-relax man, no? Kag pagkadugay-dugay after abi pangape lakat naman na dayon kag balik naman iya sa ulobrahon. But anyway, diri kita anay sa aton iya nga lakat sang panahon. Kay subong bala nga adlaw, may ara iya sang ginamonitor subong ang aton iya nga pag-asa ang isa ka low pressure area. Ni nakitaan 285 kilometro. Sidlangan na bagatnan sidlangan sa Borongan City sa Eastern Samar. Pero diri sa Western Visayas, dala dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Maka-eksperyensya naman iya sa nga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod ina sa southwest monsoon o kun hangin habagat o kun ang ITCC. Mahina itubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin ang gikan iya nabagatnan nakatundan padulong naman nabagatnan ang mabatsyagan sa Isla Sang Negros. Ang baymayon mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalik. Kay na nagbutlag si Haring Adlaw mga las 5:25 sang or las 5:22 sang aga kag ini ang magatunod las 6:05 karon iya sa hapon. Alauna 39 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Ano bala ang mga topic naton sa subong iya nga hapon? Dili kita anay sa aton man mga headlines sa national. Kaya sa subong, no? Sa subong
nagapalayag diri ang aton iya vaccine czar nga si Secretary Carlito Galvez. Amalya ang COVID-19 vaccination para sa mga menor de edad, posible ini sa quarter 4 sang 2021. Ang isa pa gid naton kabalita given sa karon nga bation na gidya even nga may ara sang COVID-19 pandemic, pero ang eleksyon nga ginatawag is approaching man kuno. So ang isa diri ka Senator Amy Marcos, ginapapasiguro sini sa Department of Information and Communications Technology kun DICT nga kon mahimo ang digital signature sa mga election officers, dapat iya nga handa na, para wala na sang problema bala pag-abot iya sang actual na nga eleksyon. Ag syempre, ang aton man nga i-share sa inyo sa sumong iya nga hapon sa aton nga FYI topic, akon sumpunan ang aton nga tips kahapon, dumdum pa kamo sang tips ta kahapon nga gin-share ko sa inyo. Paano mangin alisto kag safe, sa mga nagabiyahe dira. Kag bantayan man ang aton iya nga sulat nga pagabasahon, dala na dira ang mahatag nga advice ni Tita Wilma, and also ang aton man nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. 1:40 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sa iluhan ko anay ang aton iyang balita sa nasyonal. Unahon naton ang palayag diri ni Secretary Galvez. Okay, sunod sa kay Galvez sambaya posible sa ika-4 nga quarter sang 2021 maumpisahan na ang vaccination para sa mga kabataan. So sunod diri kay Galvez sambaya mag-aabot sa ulihi nga quarter sang tuig ang mas madamo nga doses sang bakuna. Kay tisubong honestly gid man, ginakulang gid iya, di ba? Ginakulang ang Pilipinas kung COVID-19 vaccine ang paghahambalan. Not just the Philippines, ang iban pagid naton nga mga kaiping man nga mga pungsod, di ba? Naga-struggle man sila tungod iya sang kakulang sang bakuna, nagasalig man, nga hoping makapaambit ang mga manggaranon iya nga mga pungsod sa bugos nga kalibutan like US Abi, ginapaabot nga maka-share ini sila sang mas dako-dako or mas damo-damo abi nga COVID-19 vaccine agod nga mapaambit sa pila iya ka mga nasyon nga ginakulang, di ba? Nga syempre target man nga malabot ang herd immunity ugaling tungod sa kakulang kag ang isa pa wala man sila iya sang kaugalingon bala nga pag nang maka-manufacture or maka-develop abi like diri sa aton sa Pilipinas subong ginatun-an pa lang na mag-develop dari or maka-manufacture sang kaugalingon iya nga COVID-19 vaccine diri sa Pilipinas or nang tawag na kon halimbawa halin iya sa US, halin abi sa US nga bakuna di mapadala diri sang mga eksperto lang para makabulig man diri sa Pilipinas para may local local nga pag-manufacture sang bakuna agud nga hindi na kita magpanglaghap so sige ianon talang na i-pray lang gina naton nga madugangan ang doses sang bakuna diri sa Pilipinas agud malabot man ang herd immunity diri sa Pilipinas kag syempre ang mga target dinhi nga mga mabakunahan is makumpleto na kag ang isa pa gid naton ka pray di maamat-amat bala ang kumpiyansa sang tawo is saka. Kay honestly speaking, 'di ba? Damo gid sa gihapon sa aton ang nagapangduha-duha. Ang isa pa gid naton ka balita, ining ginapasiguro sa karon ni Senator Amy Marcos sa Department of Information and Communications Technology kun DICT nga dapat handa na ang digital signature sa election officers para sa 2022 nga national kag local elections agud malikawan ang ginatawag nga electoral fraud. So sunod diri kay Marcos, wala sang rason nga maatrasar ang DICT, bukalawig pa subong, di ba? Para iya sa
pagrehistro sa mga manunudlo nga pag-isyuhan sang personal digital signatures nga gamito naman para sa eleksyon. Ini nagwa, no, ang palayag ni Marcos nagwa ini kasunod sang report nga nagpaatrasar kuno sa registration para sa personal digital signatures ang hard copy requirements ng DICT sa mga manunudlo. Kay subong, ginadustoya sang Department of Education ang madasig nga pagproseso sa verified personal data sang mga manunudlo paagi man sa pagpasa sa online sang Excel of Corel binary script files. Yan mo nang kinahanglan nun, agud yan nga madasig man nga maproseso. Ti ang problema, no, ang problema sa karon kay may ara man sa mga limitasyon, diba? Anon mo kay medyo hina din aton nga internet, isa man na sa mga problema or sometimes ang gina-implement yang nga mga restrictions sa pagbiyahe pa lang sa mga requirements nga kinahanglanon sa DICT, medyo mabunlay man. Pero sige lang, as long as may pa man sang lawig nga oras, panahon, na we are hoping makompleto ini. Agud iya nga malabot man ang tinutuyo, no, nga malikawan or mangin patas ang mangin resulta yasang 2022 nga national kag local elections. 1:45 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagpanumbalik diri kita sa pag-share sa inyo sugpon sang aton nga tips halin kahapon ti subong sugpunan naton tips para sa mas mangin alisto kag safe nga pagbiyahe. Ito na Dr. Pinoy. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sabisan anong nakalintangan Responsable at ang balita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay Sagsag anong kalintangan Responsable at pagbalita Pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilip. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pag-share sa inyo ang kasugpon sang aton iya nga gin-share kahapon, tips para mas mangin alisto kag safe ang aton iya nga pagbiyahe. Masunod naton iya nga himuon. Kapit pa ko nagabiyahe, ikaw dira, ikaw lang nagaisahanon. Mas maayong hindi magpalapit or makig-close sa mga hindi dira nimo kakilala, na? Kay man wala ka kahibalo kung ano ina siya nga sahi sang tawo, diba? Pag umo pa lang siya nakitaan, okay naman na mag-uro istorya like nakapundo ka mo dira abi, pero hindi ka gid maghatag sang imo ya 100% nga pagsalig, na? Kung hindi mo mga kilala kag nagaduda ikaw, mas maayo magpalayo ka na lang. Kay man, may ara kon kay isa, mga tawo balang like nalantaw nila nga baguhanon ikaw sa isa ka lugar. May tendency nga idaan kanila sa oro istorya. After nila nga mahulog na ang imo iyang buot or mining balado, na-notice nila nga may ara na sang nagsalig ka na sa ila, may tendency nga dra na sila dayon maghimo sa nga panibag-o yang technique, no? Ideya agud nga di himuan ka sang kun ano dira, like for example hambalan ka abi nila nga ibutang danay ang imo nga bagahe kay ari mo lang ko di. Uli gani kun ano kabi nga dumangihi ka, no, mambal siya si butang na dadanay, ako lang na bahala, ako lang na mabantay. At tigin salig mo man, pagkadugay-dugay, kapin pagabi kung ara to galing imo, yung mga kwarta or mga cellphone nimo ginbutang didto nimo, ati good luck gid ino, babay dayon. Mayo lang ko na ang ina yang tawo nga bisan bag-umo lang siya ya nakilala, pero do wala gid man siya sang interest nga mag hilabot sa imo gamit, okay lang ina. Pero kung makilala mo da or may mag-approach sa imo nga somebody nga amo na mapa-close kuno abi, kay gali laina ang motibo. Ang masunod, ari dapat tandaan i-activate ang imo yung mga gamit for communication. No? Importante ini, 'di ba? Importante
nga may ara ka iya sang or active ang imo dira iya nga komunikasyon agud nga in case of emergency may ara ka sang tawgan kag ti syempre na palang dasig nga makabulig sa imo na kag tapos i-make sure man nga ang imo iya nga cellphone ang imo dira nga cellphone is nang naka full charge. Bit ka power bank, meron na subong available nga power bank kung mag-travel ikaw para iya nga masiguro mo nga hindi ka ma-lowbat. Kagang isa pa gid, dapat i-inform nimo ang imo iya nga pamilya dira or imo nga himata like naglakat ka abis malayo nga lugar bilin ka sa imo iya nga address no agud in kaso kun madugayan pila na kadlaw nga wala ka pauli kag wala ka naka-communicate o agad-agad mangita man sang ideya ang imo iya nga pamilya para ma-locate ikaw may ara pa ginagani nga ginahimo kung may ara ka lang dira kag may kuro kayaman no kung maglagaw-lagaw ka abi make sure may ara na di ba mga device action JM nga ma-detect ikaw bisan diin ka magkanto yan pwede man ina kung may ara ka sang kwarta ha nasiling ko sige ang masunod mangin alerto sa pampubliko nga lugar. No? Obserbahan ang tanan. Okay lang na iya nga natural lang na sa aton nga magduda kita, 'di ba? Sa pila ka mga sitwasyon. Labi na kun hindi pa kita familiar sa mga lugar. No, okay gid ina nga magduda ikaw, hindi ka agad-agad kumpiyansa. Kay man, hindi mo na iya ma-make sure nga ang ina nga sitwasyon is permi na gali nagkakatabo ti unaware ikaw basi masunod ikaw na iya ang mabiktima na so dapat ang kumpiyansa nga ginatawag hindi gid paghalugan na ang ikawalo sa mga pampubliko bala nga transportasyon sakay ka dira abi sa dipasahe nga jeep bisan sa pagbiyahe mo pa lang baguhanon ka sa isa ka lugar hindi agad-agad nga mag-ukupar mag-ukupar sang salakyan kay man mas mayo pa ni gani nga di pasahe ka bala kay at least hindi mo bala masiling nga may mga tawo gali nga nagaplano sa malain dira sa imo hindi ka gid makulbaan kay kun mahimuon sila sa imo like snatch abi nga ginatawag makapangayo ka sang bulig kag sa isa ka salakyan di pasahero hindi mo na siling nga wala gid dira sang sang insakto or mabuot bala nga tawo nga maghambal sa imo nga ginkawatan ka na di ba para aware man ikaw ag ang ang masunod sunda ang imo nga plano no kung plano magkadto sa isa ka lugar dira lang di ka na maglagaw-lagaw pa sa kundiin importante ina kay basi blama magtalang ikaw di ka nakatultol sa imo nga pulian okay naman subong bintaha ini sang iya ka internet kay ginatawag kay easy access na kita hapos na naton search ang mga lugar nga pwede naton kadtuan pero hindi ka gid sa gihapon magkumpiyansa kung maglagaw ka gid man magkadto ka sa isa ka lugar kag munay malagaw ikaw mas maayo nga may ara ka sang kaupod di ba may ara ka sang kaupod agud nga hindi ka dira magtalang-talang ang isa pa gid make sure mo nga may ara ka iya sang plete kay basi kung diin ka napakalabot wala ka sang inugplete ate lakat-lakat kay gid kag ang last mangin alerto alisto kag syempre mangin wais man ikaw sa siniya nga mga na-mention ko di ba
mga advice naton, mga tips naton para sa mga nagabiyahe dira. May tendency gid ang makulbaan ikaw. Pero dapat ikaw mismo alerto kag presence of mind nga ginatawag, di ba? Kung ikaw lang nag-aisahan hindi ka dira magpropawala lang, halay ka lang uyat sa imo nga cellphone, scroll dira abi, hindi gid mag-amo sina kung ikaw lang isa ang nagabiyahe kag hindi ka pa familiar sa lugar, diba? Mas maayo nga hindi ka magpakampante, like nagasakay ka abi sa bus, make sure mo bisan ano mo nakakatuyo, bisan ano mo kakatuyo, make sure mo gid nga makabugtaw, ano tawag na ng kung ano rin nga gios-gios, makapanigana ikaw, meaning maka-alerto ikaw kag agad-agad malantaw nimo, kay agod nga hindi ka man masalisihan dira, kay kun kay isa style man lang ni sa mga may lain niya plano matupad-tupad kuno abi sa imo mauro istorya kay gali lain na ang ginaobra. Sige, alas 2:05 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Okay, amo yan to ang aton iyang FYI topic sa subong man nga hapon o nga makabulig sa aton iyang mga ka-action ilabi na gid sa mga nagabiyahe dira. Kung kaisa hindi bala malikawan, even though pandemic subong, di may ara ginay kun kaisa nga nagalakat tungod man abi sa ilang nga obra, nga kinahanglan nila magkanto sa ini nga lugar bisan hindi pa sila familiar. Sige, alas 12 standby sa aton yung mga ka-aksyon. Dari kita sa pagbasa man sang sulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton nga letter sender, isa ini ka lalaki. Ang aton letter sender nagpatawag lamang sa kay Binoy. Ag ang sulat ni Binoy nagasini, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagamonitor sa imo programa ang This Is My Life. Tawag lamang ako kay Binoy, 27 anyos. Duha ka bulan na kami nga break sang ako nobya nga tawgon lang naton sa kay Elsa. Pero tub-tub subong, siya sa gihapon ang akon ginapamensar. Apang hindi tungod nga palangga ko siya, kundi sa sobra nga kaugot sa akon tagipusoon. Abi mo tita, ginpalangga ko si Elsa sang sobra pa sa paghatag ko man balor sa akon kaugalingon. Ang amon relasyon naglawig sang duha ka tuig. Kag sa panahon nga magkarelasyon kami, ginpakita ko sa iya ang akon na pagpalangga, hindi lamang sa iya, kundi pati naman sa iya pamilya. Wala man ako nagaisip, tita, pero sa matandaan ko, sang maoperahan sa appendicitis, ang iya manghod, ako ang nagasto.
Sanggin pahalin sila sa apartment nga ginatiniran sini, bangod wala nakabayad. Ako man ang nagbayad. Amo ko siya sinakapalangga, tita. Apang ang kaayo ko, ginbayaran niya sang pagluib sa akon. Sang una, tita, wala ako nagpate sa mga chismis nga nag-aaligaran nga nakig-date siya sa iban nga lalaki. Kaginkabig ko ini nga pagpangguba lamang batok sa akon girlfriend. Apang isa ka adlaw sina, tita, siya mismo ang nag-istorya kag nagpahayag nga gusto niya makig-break sa akon. Kag dito ko nahibaluan, tita, nga matuod ang tanan-tanan nga nabatian ko nga mga aligasyon. Ang kamatuuran nga mayara na siya sang iban. Abi mo, tita, sang magsiling siya sa akon nga gusto na niya makig-break. Wala ako na kontrol ang akon kaugalingon. Kag napadapatan ko siya, tita. Gintampa ko siya, tita. Kag pagkatapos sadto, madasig ako nga naglakad. Sobra kasakit sa akon iyang nabatsyagan, tita, we. Kag subong, ang akon nga problema, given nga duha ka bulan na kami nga break, ang pamangkot ko subong, tita, paano ko bala madula ang kaugot nga akon iya nabatsyagan para maka-move on. Tita we, salamat gid sa pagbasa sa nga akong sulat. Ang tagpadala, Binoy. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:12 na kita. Amuyad to ang problema nga gin-share man diri ni Binoy. Ang iya nga problema, paano siya kuno maka-move on, paano niya madula ang kaugot nga tubtob subong iya na batsyagan patok sa iya nga ex-girlfriend na sa karon nga si Elsa. Sa akon nga pagpanumbalik, standby sa aton yung mga ka-aksyon, kay akon man pagabasahon ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma. Mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat.
dampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mayong hapon sa ating mga ka-aksyon nga nag-monitor via Facebook Live kay Sir Robert Roma. Mayong hapon kay Mario Bacauco Erad. Mayong hapon sa kay Cedri Iligan Aram. Nag-monitor ko no sa Mayla, Carlota City. Si Nanay Diding Alohamianto, mayong hapon man. Sa kay... okay, nag-monitor sila sa may Antipolo Point. Sige, greet ko na ni Sir Robert Roma, si Jeline Amar Roma, nagpamati man sa Isabela. Sir Ronnie Gordon, no, mayong hapon dira sa imo. Always man nga nag-monitor. Si Christopher Redfield, mayong hapon. Si, ano ni ngalan niya naman? Basta mayong hapon lang ko no, greet niya si Lola Cubena of Cansauro from Sipalay. Avid listener watching here. Sige, salamat, Gid. Tamiyaw pa ni Sir Robert Roma, si Roy Garcia nga nagapamati man sa may Barangay Rumirang. Cleo Habison, ang nagapamangkot siya kung pagpauli ko na diri sa Bacolod kung ano ang patakaran ang mga kinahanglan ng mga papeles. Okay. Wala ko idea galing subong kung ano ang imong LSI bala ikaw, ano ikaw returning OFWs or what. Try to check na lang okay? Try to check sang iya ka post ni Councilor Israel Salanga. No, ang iya nga Facebook account
Israel Salanga. Now, kay da maganda makitaan kung ano ang iya or ano ang mga na kinahanglanon kung magpauli ka diri sa Bacolod. Okay? Salamat, gid. Sa kay Sir Alex Montas sa mayong hapon man, kay tamyaw niya gid dayon si Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota. O kag upod man kay Doc Mayo. Sige. Mrs. Alvarez ng Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dialagdon, apil sa nga Pandanon DSB. Syempre kay John Vicente, dira sa may Hagnaya Hamindan Capiz, pero pamilya sa may Barangay Carabalan. Chofilo Espanyolo Jr. Good afternoon. Pero may gid kami din naga-monitor sa imo program. Tamiyaw ko, happy birthday. Happy birthday kuno kay Magdal Nunez Tagda sa Zone 3 sa Hinigaran. Sige, salamat gid. Ma'am Ann Villaviray, mayong hapon man. Kay Sir Ray Baryoga, salamat man. Melvin Solidarios Abdo, mayong hapon, naga-monitor sa may Barangay Malingin, Bago City. Sige, Alex Montesa, thank you so much sa liwat. Okay, continue na sa pagpadala man sa inyo nga mga mensahe kay inaakon man nga basahon. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable at ang balita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod, ini si Indayan. This time, diri kita sa paghatag man sang advice, no? Pagabasahon naton ang mahatag yang advice ni Tita Wilma sa aton man letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Binoy. Mayong hapon sa imo Binoy, kag salamat man sa pagpaambit sa imo yang sulat. Abi mo, dapat kabigon mo yang mapalad, no? Ang imo kaugalingon. Bangod sang temprano pa lang, nahibaluan nimo kung ano ang matuod nga pamatasan sa imo yang ex-girlfriend na sa karon. Paano paayhan, no? Kung ina ang natabo sa panahon nga kasal na kamo. Siguro, ginhimo ina nga hitabo agod iya nga mapabalo sa imo. Kung ano ang matuod nga ginahimo sa imo iya nga girlfriend before, kag ina ang dapat nimo nga pasalamatan man sa Ginoo. Kung ano man ang ginhimo nimo iya nga mga kaayuhan, hindi na pag-iangot sa nangin relasyon mo sa kay Elsa. Ang importante, nakabulig ikaw sa mga tao nga nagakinahanglan. Kung magapabilin ang kaugot sa imo yang tagipusoon, may tendency nga ikaw lang man sa gihapon ang mapiyerde. Kag ang mahimo pa, kung posibilidad, madulaan ka na sang kahigayunan nga mabuhi nga liwat malipayon. Importante abi sa aton Binoy na kinahanglan i-let go ta ina ang mga masakit nga kahapon. Agod padayon kita iya nga magpangabuhi nga wala sang may ginapamenstar nga kalain sang buot. Sige, salamat kay Tita We para man sa ginhatag nimo yang nga advice sa aton letter sender sa kay Binoy. Tuod man no, mas maayo nga kalimtan na lang nimo. Honestly, ang 2 ka bulan hindi pagid man tama ka lawig agud ya kalimtan ang gidhimo ni Elsa sa imo, pero kung halay mo ina pamensaron, may tendency nga magtubo ang imo iya kaugot. Kagang isa pagid basi bala, no? Basi kung may ma-encounter ka naman nga amo na abi may pangaluyagan ikaw, mangin ka mo ang imo nga pagduda, hindi na bala madula. No, naga-epekto na mo or naga-connect lang balahaw, meaning hindi ka pa Japon or hindi mo pa ma-let go ang imo yang nga nagligad sa imo nga future or sa imo man nga sitwasyon na sa karon. At anyway, i-pray lang Binoy nga ina ang imo yang nga kaugot sa imo ex-girlfriend madula kagabiga nga ano ka man sa gihapon, magpasalamat ka sa gihapon. No, kay ti bisan paano isa ka blessing, no, kay tungod nakabulig ka sa imo yang anay girlfriend sadto. Sige, 2:29 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yato ang sulat man ni Binoy, kag syempre ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Sa aton man letter sender sa subong iyang hapon. Standby sa aton nga mga ka-aksyon. Kay this time, dari kita sa pag-share sa inyo sa first part
sang aton iyang horoscope. Aton horoscope sa subong man nga adlaw sang Martes, Hunyo 8 tuig 2021. Unahon nato ng mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Suwong nimo ma-realize, no, kung ano ang kinalain, no, kung hands-on ikaw sa imo yang business or sa imo dira nga negosyo. Posible nga maka-implement sang pulisa para ma-secure ang kalidad sang imo yang food services. Mahimo man maka-encounter ka dira sang persona nga makabulig pagid sa imo. Sa mga Gemini, lucky numbers 33, 25, 49, 51, and 11. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Tunan ang mga bagong nga recipe. Maayo nga idea kung makakuha ka dira sa mga bago naman nga variations sang negosyo. Uso bala subong, di ba? Uso subong ang mga negosyo online. Basi magpatok ang imo yang recipe. Sige. Sa mga Cancer, lucky number 43, 37, 59, 13, and 51. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 22 tubtob Hulyo 22 tubtob Agosto 22. Madamo ang mabulig sang resource sa people. Bangod, magapadugang inasang customer. Pero sa mga Leo, kung kapoy na, paway-huway ha, hindi pagpatamaan ang lawas. Okay lang na tuod nga magtingha ka para sa mga future, no? Mag-support ka dira. Pero kung kapoy na, ipahuway ang lawas. Basi ang imo kasinutan, igo lang, ibayad mo sa bulong. Sige, sa mga Leo, lucky numbers 33, 46, 39, 51, and 44. Cloud white is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Uy, nagadungan-dungan lang ang imo yung mga work from home project. Pero, matapos mo sang temprano. O kung hindi ka na ba maglabot sa deadline, kung likawan ang chismis. O kung isa ka maguro istorya, kadira, nagapalawig-lawig man tuod sa imo yung ulobrahon mo, no? Mas maayo nga tapuson mo na yung imo yung obra antes ang istorya. Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 31. Royal purple is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Makuha nimo iya ang skills, no? Nga mo nang magkapamag-an sang imo yang nabatsagan. Likawan lamang nga mabasa dira yang imo nga kamot para hindi ka pas mo. Mayara kun ka isa, like abi, naga-computer ikaw, no? Tugdamo sing imo gina-type, diba? Tapos, kinahanglan, ipahuway mo ginina, no? Bisan 30 to 45 minutes, ipahuway anay ang imo kamot, hindi magpanghinaw agad-agad kay may tendency nga lang nga nagakurog ang imo yang nga kamot. Kaya gali, di pasmado, na? Sige, sa mga Libra, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 51. Magenta red is your lucky color.
Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22, malipayon ikaw, no? Nga matapos na ang seminar, magabukas inasang madamo nga oportunidad. Ano na nga seminar? Kung seminar para yan nga for new project, Abi, tidak ko nang mabulig sa imo, ginatagaan ka sang oportunidad. Kung seminar agud iya nga maedukar pagid ikaw, magamit nimo for future use or para man sa imo nga trabaho, tidak ko man ina nga bulig. Pasalamatan. Sa mga Scorpio, lucky numbers 23, 35, 49, 55, and 11. Mint green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:35 na kita. Kag amuyan to ang first part sang aton iyang horoscope sa subong manay nga hapon. By the way, mayong hapon sa kay Ma'am Cathy Ver. Naga-monitor siya ho. Si Miss Athea Kim Iriman naman iya. Pamati siya. No, sa iya transistor radio ni siguro kagti nag-message lang sa aton via Facebook Live while nag-answer sa iya dra nga mga module. Careful lang sa pag-answer sa imo dra nga module, ha? Posible na pamatian mo mudang ibut. Pati Sige, mayong hapon lang dira sa imo sa Banwas ng Morsha, Miss Athea Kim Eriman. Action JM, di na to, dalan na di sila kay pang isa-isahon ta ina sila. Alam mo, mga listeners sa Action JM, sa may Isabela, kag sa din na to, Binalbagan. Am I right, diba? Kadamo itoon. Sige, dala sa may barangay, Antulanga, sa may Banwasang Isabela. Mayong hapon, dala ko na sa kay, ano ni sila mag-asawa, Action JM? Ronnie Amamio, kag si Ma'am Carla Amamio. Mayong hapon lang dira. Kag sa may Banwa naman iya sang Binalbagan. Sa kay Ma'am Daisy Amamio, kag si Sir Winnie Amamio, and also kay Miray lang kuno ama ng Miray lang kuno ni Action JM or Tia. Tia mo ni? Tita Miray lang gila ni Action JM. Sa diin pagid ni Amamio family, Herrero, sakto ko, Herrero family. Or Hevero family sa Barangay Panakyaw, Isabela. Sige, salamat. Gita mo na to kapamati sa may Isabela. Galing kay, hindi talang matag isa-isa. Nakalagaw kami to one time sa bahay ni Action John Diaz. Kasama to listeners ang mga taga Isabela. Sige, salamat gid sa inyo yung pag-monitor. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:38 na kita. Standby sa akong nga pagpanambalik para sa mga nabilin pa naton ng mga horoscope. Prepare kita para man sa itong coffee break. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
na pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pagsugpon sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa iluhan nato ng mga Sagittarius, Nobyembre 23 to Desyembre 21. Mapasar nimo ang isa ka job interview sa trabaho abroad. Gani, tapusan na dira, kompletohan na dira ang imo mga travel document kag halungan ng ikaayong lawas para yang wala sang sablag sa imo nga pagbiyahe. Sa mga Sagittarius, lucky number 43, 26, 59, 31, and 14. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 to Enero 19. Malipayon ka, no? Sa imo kabuhi, kaupod ang mga tawo nga honest sa imo. Subong nimo makitaan nga magapabor, no? Mga madamo yang mga bagay ang magapabor sa imo. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 46, 29, 51, and 15. Shocking pink is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Febrero 18.
May ara ka sang bag-o sa karon nga kalingawan. Bangod man sang ma-preska yang hangin. Kag subong, maka-extra income ka dira. No? Sa mga mahilig, dira bala mag-pananom, plantita-plantito. Dako gina nga bulig sa inyo. Sa mga Aquarius, lucky number 23, 36, 49, and 53 and 13. Butter yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20, mahimo nimo ang general cleaning sa sulod balay. Madamo nga mga importante nga mga papel ang imo dira makit-an. Kung kay isa tuod kinahanglan lang man sang pagpaninlo para makit-an ang mga nakasuok-suokan dira, no? Nga mga ginapangita nimo, no? Nagaulugtas ka na sang pangita pero dito lang galit nagpanago, 'di ba? Sige, sa mga Pisces, lucky numbers 33, 26, 49, 55, and 11. Fire red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Halungan ang imo ay kaayong lawas. Na ang matuod nga manggad. Kay man kon damo ka gani balati ante, damo ka man galastuhan. Sige, sa mga Aries lucky numbers 33, 26, 49, 51, and 15. Lavender is your lucky color. Kag para sa mga Taurus, sa Abril 20 to Mayo 20, ang koleksyon nga house plants amo na ang mga negosyo nimo. Wala sang duda. Mangin certified plantita ikaw. Sa mga Taurus, lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 41. Ivory white is your lucky color. Alas 2:52 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amuyan to ang aton man nga horoscope subong iya nga adlaw sang Martes. By the way, kay Ma'am Virgie Olpinda mayong hapon. Late siya ko no, but sige lang sa gihapon no? Naga-monitor siya from Celine Homes. Keep safe and God bless always. Sige, salamat gid Ma'am Virgie Olpinda. At kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso gali gabi. Nagdulong di siya. Pero wala ko pa natilawan ang gindulong mo. Karon ko lang tilawan. Pinalipatan ko magbalon. Sige, salamat gid. Alas 2:53 na kita. By the way, sa mga naga-monitor man dira sa RTN office sa Bredco, mayong hapon lang dira sa ila yan ni Taminta, Tanida, sa ila man ni ng Larry, no? Ng Tintin, ng Joy, ng Gigi, ng Norlin, and kay Kapiel. Sige, salamat yun sa inyo yung pag-monitor. Kag si Sir Alex Montes, ano nang ginasend yung mga 6 ni Human. Kaya, salamat gid. This time, dari kita anay sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan.
Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sa kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Alas 2:57 na kita Action Radio Philippine Standard Time. By the way, mayong hapon gali o sa kay Chay Imang. Happy 75th birthday. Imang Mirafiles. Dira sa may barangay Sumay. Sige, salamat gid and happy birthday. Halong and God bless. And also sa kay Sir Eddie Laos, mayong hapon man, dra sa may Cane Town, Victorias. Kaupo ng iyang mother na si Nanay Sabel. Sige, salamat! This time, diri kita anay sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa Matthew chapter 7, verse 7. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. And this time, diri kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Salamat kid sa ato nyo mga ka-aksyon sa pag-ubod sa akon sa Martes nga edisyon sang This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, inaman ninyo lagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,